Kagkaroon sa mga nagapanguna nga mga balita sa probinsya sang Iloilo. Headlines. Sa aton nga headline, pagulikid ni Buboy Tupas sa mga Ilonggo, makita sa mga kasuguan nga iya ginsulat nga pasado sa Kongreso. Headlines. Kagkaroon sa detalye sa aton nagapanguna nga mga balita. Ginpakigbato ni former Vice Governor kag incumbent 5th District Congressman Raul Buboy Tupas nga mapasar sa Kongreso ang iyang ginsulat nga kasuguan na makahatagid sa benepisyo sa mga Pilipino sa kabugusan kag ilabi na sa mga Ilonggo. Pinalakipan ini sang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, PNP, BFP, BGMP, and Bucor Height Equality Act, First Time Job Seekers Assistance Act, kag ang Act Increasing the Social Pension of Senior Citizens. Tuyo sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act number 10931 katugutan ang eligible college students nga maka-enroll sang libre sa state universities and colleges. Agod maganyat ang madamo nga mga sibilyan nga manginkabahin sang uniform service. Ginduso man ni Buboy Tupas ang PNP, BFP, BGMP, and Bucor Height Equality Act o Republic Act 11549. Ginbuhinan sini ang height requirements sang mga aplikante. Agod hindi mabudlayan ang mga bago graduar sa ila kurso sa papangitan sa trabaho. Ginduso man ni Buboy Tupas ang First Time Job Seekers Assistance Act o Republic Act number 11261 na ginapaiway sang kasuguan ang mga balayran sa magkatuhay nga ahensya sang gobyerno sa mga nagapangita sa trabaho. Samtanangin 1,000 pesos ang bulanan nga pensyon sa mga indigent senior citizen. Angod sa pagduso ni Buboy Tupas nga mapasar ang Act Increasing the Social Pension of Senior Citizens o Republic Act 11916. Sa ang tinalikdan nga bulan, nagpirma si Presidente Bongbong Marcos nga mangin kasuguan ang Expanded Centenarian Act o Republic Act 11982. Naginsulat ni Buboy Tupas sagod hatagan sang 10,000 pesos nga cash gift ang mga nagasaulog sang ila ika-80, ika-85, ika-90, kag ika-95 nga kaadlawan. Ang mga yadto nakalabot sa 100 anyos naman ang makabaton sang tag 100,000 pesos. Kaya matungkad ang pagpalangga kag pagulikid ni former Vice Governor Buboy Tupas sa iya makasimanwa. Nagabenepisyo ang mga pumuluyo sa iya plano, sa iya hilikoton kag sa iya trabaho bilang tag-alagad sa mga Ilonggo. Ang agid si Buboy Tupas nga magserbisyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Kag matuod ang ginasiling nga ang ginahandom pa lang sang iban na kay Buboy Tupas mayara na ini sang katumanan. Hindi naton pagkalipatan nga si Buboy Tupas ang liwat nga nagapapili sa pagka-vice gobernador sang probinsya sang Iloilo. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita sa probinsya sang Iloilo sa karon nga taka. Sa gihapon ang inyong atag balita, DJ James Sky Deliomes, madamo nga salamat. Kag padayon, Asenso, probinsya sang Iloilo.